Bulig! Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong mundo, Pilipinas! Aksyon, balita, banat, bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado. Yari kita sa ika 24 na nga petsa sa bulan sang Setyembre tuig 2022 mga kaaksyon. No? Kamusta sining adlaw mga kaaksyon? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Dalunta karon dugay-dugaya ang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon unit reporters naga pangamusta kita no sa aton sining mga kaaksyon. Ang bagyo ti daw saka man siya gawa. Maro init-init pa man kag mayo man ang tiyempo sining oras diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Mag-inop na kita, tubtob kita sa tagnalaw na media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon unit reporters. Kamusta mga kaaksyon ta diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kapurukan kag kabaranggayan. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental no sa mga banwa kag syudad. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa mga kaaksyon ta dira sa Oriental side nga nagatutok na diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kahanginan? Okay lang kamo? Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Walang Radyo. mga kaaksyon ta sa probinsya sang Guimaras, kabayontang nga oks lang kita sining mga inurasa sa probinsya sang Guimaras bla, sa mga banwa kag syudad sa probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Aklan, Antique. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan kag tubtob sa malabutana sa aton sining pagwaragwag sa sining odto sa kinanda nako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga.
Ubang mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay. Igabalita ni Aksyon na Marlon Hinovia ini may kangtanan sa 1,571 ka mga estudyante or student beneficiary sa Negros Occidental naka-schedule sa pagbaton sang educational assistance sa katapusan nga payout subong nga adlaw. Kag sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Art Tayhupon listahan sa mga botante para sa barangay kag SK elections iimprenta sang Commission on Election Bacolod preparasyon kasado na. Sa balita naman kay Aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office 4.5 million pesos dako gawang nga balor sang shabu na recover kay nasang kagahon sa barangay Bata konsumo para kuno ini sa Mascara Festival. Sa balita naman sa Nukpoy, gabalita ni Aksyon Alvin Graba, ini may kang tanan sa 36 anyos nga mangunguma, patay matapos ginlutang sa syudad sang Bago. Sa balita naman sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, educational sa mga PDL, pagi sa alternative learning system, padayon nga ginahatag sa mga PDL sa tagsa ka mga jail facilities bla, samtang 25 naman ka mga PDL magatapos subong nga adlaw sa ila skills training program. Sa balita naman sa siyudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib, ini may kang tanan sa 52 anyos nga yara sa top 1 most wanted person nga may kaso acts of lasciviousness arestado sang kapulisan. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patinio sa area sang Calatrava, manugputo sang pahoho arestado bangod sa kasong frustrated homicide sa Banwa sang Calatrava. Sa balita naman kay Aksyon na Vidya Pasible sa Banwa sang Ginigaran ginaligar kawatan gindakopo sang mga kapulisan nakuhaan pa sang illegal nga droga. Sa balita nasyonal naman mga kaaksyon, pila ka mga lugar sa Pilipinas ginpaidalom sa signal number 1 bangod sa Bagyo Carding. Pagpangabuso sang abandonang pag-abandonabla sa mga senior citizens paparaugan sang penalidad. Balor ko sang piso kontra dolyar posible pa nga nagasadsad ini or magasadsad sa 68 pesos. Kag pila ka mga Noche Buena items sa nagsaka na sang 5 ka pesos. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dili lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag share ang aton sining Facebook page, tapos ninyo like kag share ang inyo sining mga mensahe. Kay tirahon tay na dugay-dugay mga kaaksyon namon sa kahanginan. Ayos? Sige, like lang kag share. Tapos nyo like kag share ang inyo sining mga mensahe. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Paligid lang kay matagtanay pinaka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum.
Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Gan Talavera, Glenn Infante, Fritz Beligorio, Eden Kaalem, sakay Mia Salmorin, Cesar Paunal. Salamat gida. And okay, sa iban pa naton nga mga kaaksyon Donald Kabasag, may lang nga pagpamati. Ayos. Sa iban pa Maribek Higan Talavera, no? Monitor sa Hacienda Tabayag ni sa dos hermanas Talisay, no? Salamat gid Maribek Higan Talavera. And Annabel Garcia, may lang nga pagpamati. Tamyaw lang si Mercy Mitso kag Inday Puka. Ay, puerte. Dira sa Sitio Beta, Cadiz, ga monitor. Ayo, salamat gid Annabel Garcia, no? Donald Kabasag si YP niya ga monitor man. Kag si Bobby Munoz from Talisay, no? Emily Hiponea. Thank you gid Emily Hiponea or Emilia Hiponea. Salamat gid madama. And sa kay Hilin Isko Sarita, ga shout out lang sa mga nagapamati subong, no? From Morsha ini, no? Salamat gid. Thank you Helen Sarita, no? Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon na. Standby na ay. Matagtapin ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Triple Stay Away Formula. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni katingkadamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Laro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:50 na nga oras, 11:50 na mga kaaksyon, no? Sa pinaka-latest nga report sa lakat sang panahon, may siyam ka mga lugar ginpaydalom sa signal number 1 samtang baskog pa si Bagyo Carding mga kaaksyon, no? Ang pinaka-latest nga report sang Pag-asa, mas nagabaskog pa ining bagyong si Carding. Ay, porti si Carding, no? Samtang nagapadulong ini sa southwest nga direksyon, rason nga ginpaydalom na sa signal number 1 ng pilak ka mga lugar, no? Ang sentro sang tropical storm nga Carding, ang katapusan nakitaan sa mga 795 kilometers na sidlangan sang Tugigaraw City sa Cagayan, mga kaaksyon, no? Ini ang may dalang hangin nga kabaskugon nga nagalabot sa 85 kilometers per hora malapit sa sentro, kag mayro pagmadlos nga nagalabot sa 105 kilometros per hora, no? Suno sa Pag-asa, si Carding ang mag-landfall sa Domingo sang aga o kung sa hapon man sa Isabela or Aurora, mga kaaksyon, no? Ginbatak ng tropical wind signal number 1 sa mga masunod nga mga lugar. Ari mga kaaksyon, no? Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, southern portion sang mainland, Cagayan, Piña Blanca, Torigao or Tugigaraw City, Ikig, Solana,
Tuwa in really kag Kalinga, no? Mountain Province, Ifugao, Aurora, Northern kag Eastern portion sang Nueva Ecija, no? Nueva Ecija, Karangalan, Pantabangan, Gabaldon, no? Ay, so sorry. Gabaldon, Bungabon, Laor, Rizal, San Jose City, Lupao, Llanera, General Mamerto, Natividad, Palayan City, kag General Tinio, no? Damo gawa, no? Samtang ang Visayas kag Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Cagayan, Isabela kag Aurora ang maka-eksperyensa sa magalumon nga sitwasyon, no? Nga may paglapta sang pagulan bangod sang dala ni Cardinga kag posible man nga magluntad ang pagbaha kag landslide. Ingat lang mga kaibigan, mga kaibigan ha. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ingat lang parang siguradong sigurado, no? Ayos, sige, dalig lang aksyon Alvin Graba, life extension coffee mix na kita, no? Ang life extension coffee mix or LF coffee mix ang pinakaunang ready to For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok. Nasa tamang serbisyo. Kantuan tanay balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrola na kita, no? Edukasyon sa mga PDL pagi sa Alternative Learning System. Padayon nga ginahatag sa mga PDL sa tagsa ka mga jail facility samtang 25 naman ka mga PDLs magatapos subong nga adlaw sa ila skills training program. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon nagpalabot na sa pagpaginbulahan si BJMP Regional Director Gel sa Chief Superintendent Tangeres sa mga completers nga natala na Action Rex nga mag-graduar karon nga daw iliya actually 25 ka mga skilled trainees nga magatapos mga daw paagi sa training sa TESDA dara sa sulod sa Metro Bacolod District Jail Mill Dormitory ginapamunuan man ni Jail Warden Chief Inspector Felix Sariana din sunod diri kay Superintendent Jairus Anthony Duhelio ang spokesperson sa BJMP Regional Office 6 sa elementarya kag high school sibong man sa senior high school Action Rex may mga mobile teacher ang nagapadulong para maedukar ining mga persons deprived of liberty para man mapapag-on ang kalidad sa edukasyon sa mga PDL sa tiyak sini nga gyapon ang banta sa COVID-19. Now ginatingwaan man sa leadership ni Inspector Sariana nga mangin memorable man Action Rex ang graduation ceremony sining mga PDL nga sa lista nga ginapadala sa Metro Bacolod District Jail Mill Dormitory sa opisina mismo sa BJMP Regional Office 6 may 20 ka mga PDLs ang ara sa completers may 20 sa primary kon elementarya 27 sa secondary level nga maglaom nga by next month Action Rex sa bulan sa Oktubre makabaton man sa ila sining certificate of completion sa idalom sa alternative learning system under Manson Department of Education kag may ara
sa karon nga adlaw nga 25 nga magatapos man sang ila sining 16 days training sa italom naman Action Rex ang TESDA sa diin ini siya ang natala na Action Rex ang training actually gipamangkot man naton masonry Action Rex kag carpentry NC1 gali ni Action Rex ano to masonry kag ano to isa to carpentry carpentry. So suno diri kay Superintendent Duhilio dako man nga mabulig sini Action Rex especially sa mga PDL nga sa kung makagwa na sila sa prisuhan at kay kunti demand subong Action Rex ang ining mga skilled worker bala kung pagid karpentero demand ni siya kay damo man mga building nga ginaubra nga masonry ara man Action Rex nga mas ginakinanglan at least mapresentar ini sa mga PDL nga in kaso makagwa sila pwede man sila maggilayon nga makaubra. Anong ubra ganina sang masonry? Ati lang mason bala Action Rex. Balo ka naman daan nga uskay balo ka isang simento. Muna? Oo, mag-setting ka haloblocks. Di part man ni siya sang kwan bala Action Rex ang karpag carpentero man. Di carpentry laban man kaya galing iti magambal kita carpentry si Lagari kag si Martinho ang uyat mo nimong. Oo. Amo lang ng duha ka kurso na? So far amo pa lang ni Action Rex. NC1 na sila? NC1 ni sila. At least kahit pa paano, kumbaga low license man siya. Kung tingwa silang magbago, kundi magbago na lang, lubos-lubos na lang ang magbago. Oo, amo man ang ginalauman Action Rex ni jail superintendent. Kay pagwa nila, may mga abilidad na sila? Oo, kag magambal nga mabago na gadyo kay na training na ko sa sulod na edukar na ko sa sulod. Pagwa mo, may abilidad ka na, kabalo ka na tananda? Oo, at least ang importante diri ang patindugan nila Action Rex ang pagbago bala nga ara mismo sa ilang tagipusuon nga mabago na ko, hindi na kami baligya. Hindi na ko yang mabiyahe o kung ano man abi nga mga illegal at least kahit paano nga ma-appreciate man sang pamilya sang PDL nga ginalauman nila nga ara sa sulod. Matapos subong adlaw? 25 Action Rex ka mga PDL para sa masonry kag carpentry Action Rex. Pero wala na nagakulugan nga tapos man sentensya nila? Wala tapos ang ilang kaso? Wala nagakahulugan Action Rex nga natapos ang ilang sentensya. Pero ang nami pa ni Action Rex sunod diri kay Superintendent Jairus Anthony Duhilio ati may pila ka adlaw nga pwede ibuhin sa ila sini nga sentensya samtang ara sa sulod. Ati mayo. Oo, ati sa kung tarong-tarong ka na gidman, ati tarong na lang, lubos-lubuson na lang na. Namo na ang ginalauman gid bisan gani sa linggo ti ano ni ginalauman mas mga warden kag ang iban nga mga jail guards o kon mga jail personnel sa balang nga nagatudlo man sa ila. Siling ni Jairus Anthony Duhilio kabay pang magapadayon mabutang matatak sa ila sing tagipusoon nga ang edukasyon nila nga natunan sa sulod sang BJMP o especially sa jail facility nga ara dira bisan ang effort na lamang sang mga ALS teacher nga halin sa guwa masulod para man matudloan ining mga PDL Action Rex nga nagakinahanglan gid sang edukar kay suno man gadi sa iya isa sa mga rason Action Rex nga kung kaisa ini mga tawo especially ini mga PDL nga nagahimo sang sala because number 1 sa kapigaduhon or maybe wala ko kung kulang sa kinaalam Action Rex. Dapat panginpuslan na lang nila total araman sila sa sulod pang kayoda sila or pamanday da sila kay para matalupangdan sila. Oo, kung araman sa gwa abi, makagwa na halimbawa, ati sir, apply ko diyan, panday ko diyan. Ara na sa gwa, kung karpentero ka or masonry, pwede gida. Oo, pwede gid, di man pa na. Subong mo kay kadamo sa mga construction boundaries pakulod. Ti mayo pagit kung makatuon man sila tanan-tanan sila kay at least part ni isang ila sa nga training kag edukasyon sa sulod sang jail. Ari ang pahayag diri ni Superintendent Jairus Anthony Duhilio. National din ang aton nga mga PDL sang Metro Bacolod District Jail Male Dormitory nagkandak sang masonry in C1 through the help sang aton nga TESDA
participated by 25 PDL. This is a 16-day training, a 3 days entrepreneurship seminar also. Actually, they have already started and magatapos na. Anong pinaka-main purpose? Is it part sa BJMP plan, sir? This is actually part ng amon nga welfare and development program, no, nga ginapatigayon naton para mabuligan naton ang aton nga mga PDL magpreparar sa ila pagguha mga maging produktibo, no, equip sila sang skills para magkabuhi isang normal kag magkabalo magpangita sang ila nga source of livelihood, no. So especially sinisa masonry, considering in demand subong kag we have a booming construction industry, no, so kinahanglan ang mga mason, no, mga karpentero, no, in demand sila. So ining aton nga mga PDL nga magatapos sa NC1 masonry, dako gid, no, nga mabulig ini sa ila, hindi lamang sa ila kundi pati man sa ila pamilya, no, at least sa sulod sang aton nga jail facility nahatagan naton sila sa kamuini nga sa isang skill. And we are thankful also sa ila man, no, very cooperative sa programa sang BJMP. May NC1 o NC2 man niya, sir? Yes, but so far subong NC1 pa lang iningila. Pero aning NC1, sir, makuha nila gila yun or maagi pa sila sa another training for them para makuha nila ang... makuha nila ini. Ginahatag man ini. True test da ini siya. Aksyon na sang kabayan gid lamang sang payag diri ni Superintendent Jairus Anthony Dohelio. Ang balita sa patrol inadulong sa inyo saan D3 Bayo. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Alvin Graba, balita gikan sa patrol, no? Karon dugay-dugay balikan ta siya sa nukpong balita mga kaaksyon. Live extension super fiber anay kita, no? May koreksyon sa may... This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. Dira sa Banwa sang Manapla kag kay Miss ni Roja, no? Sang Manapla kay Clover Aguirre, may lang nga pag-monitor. Kag Miraflor Marco Lagrimas from Barangay Tansa sa Ibimagalo Nabla, may lang nga pagpamati, no? Kay Dino Alik at Iya Kimirman sa kay Dennis Richard Tibor Roma, no? Thank you gida. Thank you gid Dens. Ray Flores Baryoga, Rafael Alunan Jr., ang ila Gayundato Castillo, salamat gida. Elizabeth Gamala sa kay Harry Quinyosa Hamiliano, no? Thank you gid sir.
Geraldine Haudines, salamat gid and may lang nga pag monitor sa inyo dira, no? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, kantuan tanay balita ni Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center. Maki-update kita. Listahan ko no sa mga butante. Ready na para sa barangay kag SK election. Daw pampaumpaw lang Naimprinta na ko no sang commission on election. Bacolod. Preparasyon kasado na. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa BCGC. Aksyon Art? Preparado na. Preparado na. Ang akasya. Pro atrason. Ang akasya. Gani. Hindi pero kaya mo pala ang problema kay subungang printer kay mga papel nga butahan sa listing sa kita magkadto kabla sa voting center sa mga eskwelahan. Amo na siyang ginatamdan sa butante sa ngalan niya. Printahon na sa Comelec, sinigugan dapat kung i-postpone, hindi na pagparawigo ng mga bisan pa yung printa. Kaya hindi na nagali magamit yung Action Lex. Kung galing nga ma-postpone, may printa naman sunod nga election kung halimbawa ipaisol sa 2023. Pero suling rin ni Ma'am atay Katrina Kanya, ang ilagi na mo while waiting kung may aragid man sa kasukuan nga tuhaw o kung aprobahan sa palabuton, meaning dra pa lang niya nga mapauntat ining mga activities nga ginadihon nila sa karon. Dahil ining maimprenta, kundi mo ni pamutang sa mga bulutuan ni dra magabuto ang mga butante, magkabahin ini isang kalendar of activities nga ginahimo nila mo. Mientras tanto nga wala pa sang kasubuan nga nagaligwat sini sige ihon gidiyasan Comelec ang ila ginahimo nga pag-imprenta. Now sa karon lang ginahulat na lang nila of course kung bala antes ang schedule na filing sa COC kung bala may mga update na dito sa bahin sang Senado sa may kameral kag kung bala sa uli madisyonan gid nga ma-postpone ini. Sa bahin sang Comelec Bacolod kung preparasyon ng pagambalan sila ni kanihawa gid problema. All set na sila kag ginahulat na lang ang dugang mga update dito sa Comelec Manila. Yari ang palayag sa Comelec Officers ng Bacolod at kay Katrina Kanya. Preparation sa gihapon ang printing sa aton nga mga list of voters bala nga pagagamiton sa election. Ang inablang ara ginapatapik, ang ginapang post naton sa guwasang classroom. Amo na subong aton nga gina-prepare. And then ang gahulat man kita sang filing sang COC naton. As far as Comelec is concerned, until may law nga nagapostpone sa aton nga election, we will continue with the preparation for the December 5, 2022 barangay and SK elections. Otherwise, kung hindi kita magsunod sa aton calendar of activities, kag wala sang laying mapasa nga ginapostpone ang aton nga election, kita maguba ang aton nga schedule of activities kag kasi bala hindi natin ang aton nga mga masunod kag mapreparahan sa insakto. Yes, pero ma'am inang ginprint ninyo kay nagbutang sa guwa sa mga schools. Ano matabo sila ma'am kung halimbawa ma-postpone? Kung ma-postpone na siya, hindi naman naton na magamit na kay kung may ara kung ma-postpone ng aton nga elections, mapadayon pa na kita sa aton nga ma-resume naman ang aton nga registration. Okay. So ang aton nga na-print kalistahan will no longer be used for the succeeding na nga elections naton. Kag kung in case man gid may ara pa kung saan nila ma-schedule no ang aton nga barangay and SK elections, then hindi na naton magamit do ka useless gani. Maraming sa payagan kanya ang tagapamuno sa Comelec Bacolod. So wait and see sila sa development sini since kami balita man nga by next week masikon mayara inisang paribago na naman nga development especially sa bahin sang Senado. Basta sige lang ang ilang preparasyon mayara man o kung sa wala basta importante nga preparar sila.
Correct. Ang laing sa tipa imprinta mo, ang buwa sina sa mga na-imprinta na kag-mapostpon, kundi basura. Ang likod sila, ganito na lang na kung ano na lang isang bad paper na, kung hindi na gitman, para yun ang barangay candidates election kung may postponement action next. Pero nagpapabili nila ng $1 million question pa subong. Gani kita wala pagagios mo. Ay, pero kung dali yun, nila tasing man na. Oo, gani man. Oo, kasi next week, kibot lang kita ni, basi may development na. Ay, pero iban ginakuan mo yapon na. Iban nga may tayada, daw gakuan yapon. Ginatras nila to daw malang-alang kuno sa oras Gani. Ginimo nila October, ano ganito? Ang ano? Ang filing? Di sunod pa itong mga sinima na kahit sa positive pagka first week. Atras nila mo October first week to tan, ginatras nila daw third week sa October. Oo, kaya ang purpose sila na basi pa man lang antes mag-start ang filing. Kasi another naman na kuan mo, another naman na sa mga documents yung i-print mo kagdra fill up ang kuan, ang kandidato. Diba, kung may print ka na sila action rex, gasto lang. Alangan mo na hindi naman lang magamit sunod pa. Kundi, kung naman, may print ka naman sunod. Ay, kabutlay, kung gusto nila nga postpone, kahit ano pa, bisa ng mga libre kapi, kung dumapostpone man. Kung i-postpone na lang nila, way na nila isaha, kay para nga wala na sang tao, pa nga magsalib la ka, pangabudlay dabla. Ganiman. Pag siling nila postpone na, sa next naman tang Desembre 2023 may eleksyon na. Isa lang. Isahay na bala? Oo. Dua pa ka, kuwan ba? Dua ka? Dua pa ka punos ni Mati. Oo ti galing kay ba, amo gina, ti damong nagahangla, subong. Kalma lang na taga-Estefanilla. Kalma lang kamuda. Kalma lang mula, panilagi mo lang. Huwag pa mga kung may green light, nabi amo na siya. Laban. Kung maglipi siya galit sa kandrao na. Ayun. Pero ang preparasyon niya kasi okay na. Okay na. Nice. Abo na yan. Ha? Buwas dayo na gid niya. Yan, palis tara na laan na kayo ti, wala taman program, boss. Ti ara ka man, boss, Natural, hindi niya pwede. Ban sa birthday lang ba? Sige, salamat. Aba, Action Rex, ang atong balitagikan sa Bacolod City Hall, ang atong balitag na tulong sa Inos Calvan sa Live Extension Super Fiber, makakuligid ang good detention sa atong lawas ka India sa Colon kag Stamagan. This is... Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon na ang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon Artay Hupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Mga kaaksyon, standby na aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo. Tirahon tayo na dugay-dugay sa mga kaaksyon ta nga Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program.
I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Binaluhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama. Sona Marlon Hinavia sa Kapitolyo Provincial. Kapin sa 1571 ka mga student beneficiaries sa Negros Occidental naka-scheduled sa pagbaton sang educational assistance sa katapusan nga payout subong nga adlaw kagiban pang mabalita sa Kapitolyo. Yari ang report ni Action na Marlon Hinavia. Action Mar. Action Rex ongoing subong ang payout o kung tagtaganay sang educational assistance sa naglalaan nga mga paluwa kag sudad dari sa Negros Occidental. Sa subong last nga akong katapusan nga payout September 24. Pero may Action Rex kin ligwat naman nga venue di okay kung nagligat ng patuduman September 17. Sa September 17 kundi kada paduwa kag syudad may payout site gito. Sunod na September 24 may ara nga distrito nga isa na lang ka lugar ang katuan. Pero ang iban may ara nga sari-sari nga lugar. Ikatuan pa rin dugay. Pero ang record sa nga DSWD, Department of Social Welfare Development sa bahin sang Western Visayas, nagapakita nga ang nakaschedule nga kadamuon sa mga student beneficiaries nga hatagan. Target nga mahatagan subong nga last payout ara sa 1,571. No, amo ning record yung presentar sa aton ni Attorney May Rago Castillo, ang DSWD Region 6 Information Officer. Way padalabot ang sunod sa Bacolod kay ang Bacolod City may ara sang 537, no? Sa kabugusan nga Region 6 7,105 ang makabaton. Ari ang kada distrito lang nga kadamuon, no, nga student beneficiaries. Ang ato sa nga lawagon sa first district may 233 ang naka-schedule nga makabaton. Sa second district 205, sa third district 280 student beneficiaries. Sa bahin naman sa fourth district 241, no? Sa bahin sang fifth district, among fifth district amay may pinagkadamo, no? 334 gid ka mga student beneficiaries. Kag ang sa bahin sang 6th district may ara sang 278 kada nga student beneficiaries. Ari ang kwaro ang venue nga siguro base Manila ni sa kanabuon sang mga distributors pala. Amo ning rason ko nga ang subong nga last payout
may pagligwat sa venue sang payout Action Rex pero sabi sa First District nga kinabugusan sa Calatrava, Escalante, Salvador Benedicto, San Carlos kag Tubuso, isa lang ang venue, no? Barangay 3 Covered Court, San Carlos City, no? Ano ba nilagligad to bala nga first, second kag third? Pila ang beneficiaryo sang kada district na? Ang sa first district amo nigilawag ko 231, 231. Ang sa second district naman, Cadiz, Manapla, Sagay. Iniya may payout set gidiya ang sa Cadiz City ara sa Cadiz Arena. Ang sa Manapla sa Pantawid Office, Manapla Public Plaza. Ang sa Sagay City ara sa St. Joseph Covered Gym sa Barangay Old Sagay. So second district ya, kada LGU may payout site gid sila. Ang sa third district Ibi Tagaluna ara sa Municipal Library Poblasyon, sa Murcia ara sa Municipal Gym Poblasyon, sa Silay ara sa CSWD Office sa Washington Street Barangay 3, Silay City. Ang sa Talisay ara sa Pantawid Office atubang sang Public Plaza lapit sa City Traffic. Ang sa Victorias ara sa Pantawid Office, Women's Center, Damas de la Caridad, Victorias City. Ang sa bahin sang 4th District, isaman ka venue, no? Ang sa 4th District, kunding Bago, La Caluta, Pontevedra, Pulupandan, Valladolid, kag San Enrique, ang venue ara lang sa La Carlota City Gym. Ang sa 5th District naman, ang venue ara lang sa Binalbagan Covered Court sa Banwa sa Binalbagan. Ang sa 6th District, isama lang ang venue ara sa Kabankalan Cultural Center sa Kabankalan City. May ara sa pagklaro si Atty. Castillo may kantaran sa ring katapusan nga payout nga hambalya. Why ni kakahulugan nga ang nagparehistro online kag ang datos sa palayag sang DSWD mahatagan gid tanan kay magadepende ina sa pundo nga nabilin sa DSWD. Nagligad kundi 26 billion pesos ang dugang nga pundo sa last duwa ka Sabado, September 17, September 24. So, sa September 17, atong 26 billion pesos na buhinan to ang bilin subong nga ginahatag subong nga September 24, 19.1 million ka pesos. Bato ay kakahulugan nga ining 7,105 soro ka Atty. Castillo matagan gid ni tanan. Kay ining nakaparehistro online, siyempre ipaidalong para sila sa evaluation. May ara nga hindi kapasar, pero kalabanan matagan kina Action Rex. Ang pagklaro, palayag ni Atty. Castillo ay information officer ng DSWD Western Visayas. Kadako gid actually sang nagpa-register online, no? And we are sad to say actually nga hindi ginitanan mahatagan kay nag-announce na ang Manila nga office namon nga only 400,000 ka beneficiaries all over the country ang matagan. So, ang online naton nga registration yara sa 591,744. Ang na-cross match ara sa 48,820. Aton nga last na lang na nila nga hatag atong 26 million, sir. So, unless may kambyo pa sa guidance from the Manila. So, actually, ang unang-una ginamon yung ihambal sa ila is we have to be frank about it. Hindi tanan makatagan because ang kadako sang online registrants naton and we have limited funding. Number one, may assessment. Dapat ang katagan ang students in crisis lang. Second, we have limited funding. So, ang nabili na lang natin nga pondo, 19.1 million. Muna ang inag-release at most ubuson. Actually, ang mga staff ng DSWD very flexible. Ma-extend na for as long as may clients pa nga kinanglan i-serve.
medyo may iban nga mga beneficiaries nga despite in text wala nag-abot. So, amo man ang aton panawagan, nga pag na-schedule, kag nahatagan sang venue, please come. Kay ti amo na gani ang purpose bala nga may aras ang scheduling para hindi magdinaguso. Gaulat man ang DSWD dito sa Western Visayas kung ano ang anunsyo sa DSWD Central Office. Ina ko may anunsyo gid man may kantanan sa ginapabot o kung ginasiling extension sa tagtaga na Exodrex. Pero why do isa man lang ni Guro kabagsak ni? But kung may extension pa niya? Ginatunan pag ano, ang tawag sana one time, big time payout. Kung matabogin man na, dutuban ko nilang ligad ang bawal ni DSWD Secretary Aaron Telfo. Naka-online niya register ko no? Wala naging tsansa niya? Kung matabogin ang one time, big time payout, ang natagan sina, ang naka-online registration nga hindi mahatagan sa mga katapusan nga payout. Kung i-open nila ang one time, kung hibuon nila ang one time, big time payout, waay sang online registration nga matabo. Kaya ang natagan sila, ang waay malabutan sa hatagay subong nga last nga payout. Ila ko matabo, kaya mantigin natin ang pana-action rex sa DSWD. Pilagan ni kada miyembro ni? Depende nila? Yung mabato nagsudrex 1,000 sa elementary student, 2,000 sa high school. Kada student na? O kada estudyante, pero may ara limit, tugtog tatlo na kay estudyante. Kung ikaw obigin ni kanan, may estudyante ka, nga tatlong bilog, di tatlong din magkabaton, no? 1,000 sa elementary, 2,000 sa high school, 3,000 sa senior high school, kaga 4,000 sa tertiary students. So naton pre, kaya ginatun-an pa naman ayaw only sa DSWD pagi sa kay Secretary Aaron Telfo ang Kongreso para nga mapagitaan naman sang additional nga fondo para nga atong hindi malabutan hatagay subong nga last payout matagaan pagi sa one time, big time payout. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action yung action na mahal ko nuboya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Marlon Hidawiya, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, no? Dalig lang aksyon Alvin Graba, balikan ko ikaw dra sa nukpong balita, no? Sa mga kaaksyon ta, car aircon cleaning system, no? Ang inyo sining salakyan daw ay nagabugnaw kung magpa-aircon kita. Init ang bugaya, di ba? Kung mainit, mainit siya, ginuot man eh. Kung saradaan mo, kung maulanon, basa ka man, mga kaaksyon, no? Namigid ko nag-function ang car aircon ninyo, mga kaaksyon, no? Patinloy lang, way na kinanglanon nga baklason pa, worth German technology with antibacterial treatment ini. Ara lang sa Golden Rim Auto Service Center, Libertad Extension, after lang BIR office, left side going to Mansilingan. Iara lang sa Golden Rim Auto Service Center. Pwede man ka tawaga sa 447-5046 kundi gani sa 0932-254-7955, no? Car aircon cleaning system. Way na kinanglanon baklason ini. Yara lang sa Golden Rim Auto Service Center, Libertad Extension, Bacolod City. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Nokpo. Ini may kang tanan sa 36 anyos nga mangungumaho. Patay matapos ginlutang sa syudad sang Bago. Batante sina Aksyon Alvin, dalig lang standby. Pag-champion ang ginamit mo. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan.
Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:31 ang aton oras. Kadtuan tanay sa Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa nukpong balita, 36 sa news nga mangungumaho, patay matapos ginlutang sa syudad sang Bago. Yari ang kaudan sang balita upod na kay Aksyon Alvin Graba sa patrol or sa nukpo. Sa detalye, Aksyon Alvin. Aksyon Rex, karon hindi pa matumod sa mga kapulisan sa syudad sa Bago nga ginlutang ining isa ka mangunguma nga si Raylan Abadajos matapos ginlutang alas 10 ang takna kagabi sa Puro Kawayan, Barangay Bakong sa syudad sa Bago. Din sa initial diri nga pagpangusisa ni Police Senior Master Sergeant Mars Anthony Loto ang investigador sa sininga kaso. Ang suspect aksyon na Rex nakilala diri kay Mamerto de la Cruz nga sa karon nagapabilin sa gihapon nga at large. Sunod diri kay Loto, isa ka witness nga nakakita gid sa sining paglutang kay paglutang diri action Rex kay Badajos. Din kagabi sunod kagbase sa witness nakabati siya sang lupok sang armas rason nga nagwa siya sa iya sining puluyan. Kaga dito ginusisa bala action Rex nakita ni De La Cruz o na nakita sang witness nga ining si De La Cruz uyat pa ang sulpak samtang nagapalagyo. After nga ginlutang sini si Abadajos sa tubang mismo sang iya sining puluyan. Dugang pagida diri ni Loto ginhingagaw pa action Rex dala siya sa Bago City Hospital. Ining si Abadajos apang gindeklarar nga dead on arrival paagiman sa deklarasyon ni Dr. Patrick Palmares matapos nga nakaangkon sang solo gid lamang pilas pero sa dughan gid ang igo sini aksyon na Rex. And dugang pagid diri ni Anong ginalinan nila niya? O ginausisa pagid ni Loto Action Rex kay ginaaligar ning suspect permi na lang bala ginareklamo sa pumuluyo nga daw at is daw libugan do bala permi Action Rex kaga posible epekto sang ginasuyop sini nga illegal nga droga. Gali. Amo ni aksyon ang gagi na pahayaga diri ni Loto nga sa karon di pa siya mo hindi niya pa ma-identify kung ano bala ang isa sa mga rason kay kung old grudge why man inaway ang why man nag-away ang ining suspect kag ang biktima kag kung ano pagid kay ang isa lang diri nga nakitaan kag base sa pagpangusisa ni Loto nga ang suspect aksyon na Rex it seems nga wala gid sa iya kaugalingon nga paminsaron bangod sa iya sini nga ginasuyop nga shabu. Ari Action Rex ang pahayag ni Police Senior Master Sergeant Anthony Loto. I-verify na mo, kantuan na mo, mga lapit pangurto kaso oras nga lakat na mo na rin sa may highway pasulod, lalakton, sulod doon kayo nga dalan. So pag ako ito na mo, ining biktima nga kayaon na ito puno sa lupi, sunod sa atong nga witness, mamo nang atak na, mga nagsiyo ko nabati sa puno sa lupok, ay arim na sunod siya, balay mo mga 30 minutes, yung mga libre ang antad. So nagkakto siya kay mga sita, pag nakita ini ang suspect niya si Mamerto de la Cruz nga gadlagat, alinto sa atin, kaya ito sa sulpak. Kasi iya nga pag-umusisa pag ito, nakita ina ning biktima nga gahikaon na sa puno o lubi. Alam mo to, yung kantuan niya ang asawa, kasi pabalo nga mo na natapo siya ba na. Sir, ano gid ang plastada nga agin lutang ni De La Cruz ining si Abadajos, sir? Padayon pa ng pag-umusisa namon, ito sa mga tao to, sa pamilya, wala man ni sila kuno gadget. May ara man istorya nga ini nga ton nga pisado do sila na kuno nga Japanila kasi palibot kito damo kuno ning da palaglado Japanila kung sa bola ni do mo na ginagawa niya pagka ginapong sita sa dua damo kuno sa do nga titigya kung suno man sa kuno damo kuno sa reklamo sa iya patigar. So anong status karon sining suspect, sir? At sa ang pamilya
iya, willing man ka mga pagkapay sa kaso, pwede ng kaso sa iya, para kung ang iwanan sa mga pagkapos nila. Yes, sir. As to the motive. Para yun, kung sisa, kung anong pinangupibo nga na lutangan niya niya. So nagsang kabangit lamang sang payag diri ni Lieutenant Kung buhay pa mabalani kung ano ginang motibo kung naging kwentro na sila nga duwa or wala before pa man matabo ang krimen eh. Sir, kaya ginapahayag man diri gani ni Luto Action Rex nga way gid siya Or bisan old mag-ano grudge. ni sila, tuparay lang ni sila balay. Tuparay lang ni sila balay Action Rex. Old grudge way ginalantaw ang gani niya kung may old grudge ba lang duha. Way man sa record kaga base sa pagpangusisa ni Luto, way gid siya sa nga old bisan old grudge nga between sa kay De La Cruz kag kay Abadahos Action Rex. O karon sa hapon na pagkaronan tani sa action report sa afternoon edition kay kung amangin available na ang linya ni Captain Ryan Villasario kay isa diri patay samtang isa man ang pilason sa aksidente sa Dalanon along the National Road sa barangay Patik Banwa sa Pulupandan involving ni sang Rusi single nga motorsiklo, Yamaha Vega nga motorsiklo kag Toyota Hilux Action Rex. Report nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Ayos, salamat ginaksyon na Alvin Graba, balita gikan sa Nukpog, pakaronan taning balita ni aksyon na Eric Magbanwa, update sining kadakudako man nga bilis ang Shabu, damo giguro Shabong nagasulod diri sa Bacolod, preparasyon kuno ni para sa Mascara Festival nga supply, mga kaaksyon, mga lapit 500 milyones pesos, mga kaaksyon, mga 4.5 something amunang recovery sa ato sining Drug Enforcement Unit sang Bacolod City Police Office. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. IT si Anay, kunang balang imo sining lawas sang vitamin C, kinanglan talang mag-might. Salamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa diwata. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailon. So we understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa perios nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa lokal pumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata.
bata man ang damo kita salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bagos City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. Una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamog ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat dito ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang yan sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, nagpasalamat din sa PM nga ginatag sa amon paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat nito nga impatigayon ng ining activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa yung mga kaupod ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin dito. Sa diwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka malihoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma
Nalari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Nagmanya ka na klase sa matay! Nagmanya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung start? Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gupangita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyonan, kagi pang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ilan lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ilagi nahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Ngod nga kung tudloan mo ka sila sala. Katruma sila sa binangon, sir, kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sila liog. Ti isang ano ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka, ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka
kalipay namon kag may naluwanon gid jay nga bulig ninyo no kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sang amo sini kay hindi kami kasarang magbakal gid ya, sir. Nabatian ko kay Action Parade sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga makashare sang mga story. Amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamaayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid, sir. Damo gid nga salamat, Tita Wel.